May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pedro Parayon nga nagapatol sa report nga may illegal nga nagasunod sa 4 km permanent danger zone sa Bulkan, Canlaon. Vice Governor Jeffrey Ferrer ginapabawi ang appointment ni Valderrama bilang katapos ang board sa SRA. Face-to-face classes sa mga private schools nagsugod na. Sa Calatrava, negosyante patay matapos gintiro sa mga nagpakilala katapos ang NPA. Kag sa Good Vibes, Mount Canao Natural Park Festival, halos kay Canlaon, nagsugod na subong nga adlaw. Inaatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga ginikanan nagalaom nga magapadayo na ang face-to-face classes karon nga nagbukas na ang classes sa mga private school sa Bacolod. Makita ng excitement kag kalipay sa mga estudyante sa pagsugod man sang hybrid face-to-face classes sa Jack and Jill School home site. Ini ang una nga inadlaw nga nakaupod liwat sa mga estudyante ang mga manunudlo. Makaligad man ang duha ka tuig nga napaiway ang in-person classes tungod sa COVID-19 pandemic. Kadaman sa mga estudyante naka-complete uniform. Hugot man nga ginapasiguro ang minimum health protocol sa eskwelahan. Nalakip diri ang paggamit sang face mask kag pagkuha sang temperature sa mga kabataan. May duha pa ka mga school campus ang bulutuan nga karon ginagamit para sa online classes. May pila pa ka mga private school sa syudad nga magabukas man sa madason nga semana. Gani madamo sa mga ginikanan ang nagalaom nga kuntani magtayuyo na ang pagpatuman sang in-person classes karon nga halug na ang mga restriction. Si Tagi siya kay first time sa school mo. Nga face to face kay bala? Oo. Mataniin di mo na, sige na black. Oo, ay sige na, hindi na kontak. Oo. Ayaw ko tanigit. Parang sige, hindi na lang classes kita. Yan, lain gito. Lain kita kung face to face siya. Eh, isang sa online to, ay git. Sa number 9, problema may angot sa supply ng tubig sa Bacolod City, pwede na marekta sa kay Mayor online. Ang color iced tea o kung masamig kape nga supply ng tubig gikan sa Basiwa Prime Water, isa sa mga tinuig nga ginareklamo sa mga konsumidor sa Bacolod City. Bisan natigayon na ang joint venture, madamo sa gihapon sa mga kabaranggayan nga masami limitado kag ginapulawan pa ang pagsalod sa magamit nga tubig. Gani pinaagi man sa Citizen Water Watch, pwede na mapalabot sang mga residente ang ilareklamo sa kay Mayor Albi Benitez. Ang online service pamaagi sang alkalde agud matagaan atensyon kag masolusyonan sa Basiwa Prime Water na problema may kangtanan sa supply sang tubig. Ginaabi-abi naman ini sa mga netizen pati na sang katapos sang amlig tubig bisan pa kadam-an sa mga konsumidor sa urban poor sector ang wala sang cellphone kag internet service para mapalabot ang ilang reklamo. Hingyo nila sa mga opisyales ng syudad nga mapangitaan sa pamaagi ang pagkakasman sang ginduga nga 12% VAT nga isaman sa mga kabangdanan nga pagsaka sang balayran sa tubig. Panawagan gid sa mga imol urban poor man hindi kami kasarang sa mga balayran nga grabe gid kataas. Ibot ka lang grabe gid kataas. Kag sa kulor sang tubig, sa pwersa sang tubig, ag 12% value added tapos pamatay gid niya. So Sa number 8, 76.62% ang fully vaccinated sa Negros Occidental base sa August 8 nga report sang Department of Health. Pero target para sa mga senior citizen wala sa gihapon malambot. Sa among nga report, 60.49% pa lamang sangyara sa A2 category ang nabakunahan. Kag 80% sang populasyon ang dapat nga malambot.
Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, sa tunga sang pagpanghangkat padayon lang sa gihapon ang pagduso sang bakuna nga nagalakip na karon sang second booster dose para sa 18 to 59-year-old nga may comorbidities. Samtang karon nga manugbukas na ang face-to-face classes, padayon man ang kampanya sa mga ginikanan nga pabakunahan ang mga kabataan nga 5 to 11 years old. Sa August 6 nga report sa PHO, 28.77% pa lamang ang fully vaccinated sa target. Sa 12 to 17 years old naman, 86.68% na ang fully vaccinated. Yes, but okay na sila. Ang 5 to 11 is under the supervision of the parents. 12 to 17, more or less, daw wala problema, makakita sa ball mo, check na. Ang 18 to 59 years old, fully back. 72.72%. Ang 60 years and above sa province na fully back, 59.78%. Dubo sa Japon. Dulo na gingot, 80%, 85% bala, 85% target ka. Sa number 7, madugpataya sang STN na nasapuan nga patay sa suba sa Bago City. Sa tang isa pagikamangingisda, nasapuan man nga nalumos sa Manhuyod sa Negros Oriental. Patay na sa masapuan sa Domingo ang 36 anyos nga si Chris John Napal sa suba sang Barangay Mailom, Sudad sa Bago. Si Napal ang isa ka STL vet collector. Ang uli nga nakita Sabado sa gabi nga nagainom upod sang iya himata kag abyan. Sunod sa iya himata, las 7 sang gabi isang Sabado, sa nagpuuli si Napal nga yara sa piyak ka bahin sa suba ang iya nga balay. Mahimo na lumos ini suno sa pulis samtang nagatabok sa suba. Samtang Sabado sang gabi man sang nagpanagat sa baybay sa Manhuyod ang 31 anyos nga si Nelgar Aboy. Wala na ini makapauli suno sa PNP kani nagpatigayon rescue operation ng LGU kag nakita ang biktima yara sa idalom sa tubig kag patay na. Sa number 6, mangunguma patay matapos ginpulihan sang maghimata. Patay ang 38 anyos nga mangunguma nga si Romeo Juanico matapos ini ginuthang sang Domingo sa Barangay Tampalon sa Kabankalan. Sa investigasyon sa Kabankalan PNP, nasugata lang sang 3 ka mga suspect nga maghimata ang biktima kag ila ini nga ginbalabagan. Gilayo na lang siya nga gintiro sang isa sa ulo sa makapila ka beses. Ginbuno-buno kag ginlabo pagid ini sang duha niya kaupod. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa mga suspetsado sa pagpatay kay Juanico. Sa number 5, sa Banwa sa Calatrava, negosyante patay matapos gintiro sa mga armadong nga lalaki nga nagpakilala katapos ang New People's Army. Patay ang 37 anyos nga si Rodel Nobleza matapos inigintiro sang Domingo sang aga sang 5 ka mga armado nga nagpakilala katapos ang NPA sa Barangay Marcelo sa Calatrava. Sunod sa PNP, nagabiyahe lang sakay sa motor ang biktima. Angkas ang 2 ka mga minor de edad. Sa mag-agi sa Barangay Road, hinali na lang siya ginpapundo sa 5 ka mga armado nga lalaki. Ginpapanaog ang duha niya ka mga kaangkas kag ginpatalikod antes gintiro sa makapila ka beses si Nobleza. Nadula man sunod sa pulis ang 80,000 pesos sa biktima sa iya negosyo. Ginausisa pa sa pulis kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya apang may reported gid man sunod sa pulis angot sa presensya sa mga armado nga grupo sa amo nga area. Sa number 4, may 3 ka dengue deaths nga nadugang sa record sa probinsya sa Negros Occidental. Nagakasayuran nga yara na sa 17 ang kabilugan nga dengue deaths. Inisunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga nagsiling man nga ang amo nga datos ang wala pa malakip sa week 30 o kung July 30 nga report karon. Hindi pa man nila mapatod pero mahimo nga ulihin na nagpakonsulta o kung nagpa-ospital nga sama-sami amo ang nagakatabo. Sa July 30 nga report,
2,948 ang dengue cases. 956.63% ini nga mas mataas sang sa kasubong nga tion sa 2021. Pero suno kay tumimbang, ang 193 nga new dengue cases sa week 30 ang mas manubo na kung ipaanggit sa 272 nga new dengue cases sa week 29. Sang week 28, 303 ang new dengue cases. Ikaduha na nga semana nga nagapanubo ang dengue cases. No, that means na we have additional 3 deaths ng 17 na siya as of today. So that means nga ining 17 magwa pa na siya sa tomorrow kung mag-ubra na kami sa week 31 morbidity reporting morbidity week 31. Pero Wala siya. Dok, wala pa na yung naglabot yapon sa 1% kaya nga Wala pa siguro. Kung 17, wala pa siya kalambot. Kung i-divide ang number of cases, divide mo sa 17 times mo sa 100, to di pa siya kalambot sa 1%. Sa number 3, may kapit sa 600,000 ka mga tourist arrival sa ginapaabot sa Bacolod City nga tuig kag ginahandaan na sa karon sang syudad. Naglabot sa masobra sa 800,000 ang nagbisita sa Bacolod antes ang COVID-19 pandemic. Sa record sa Bacolod City Tourism Development Office, nagsarurot ini sa 143,000 sa 2020. Pero karon nga halog na ang mga travel restrictions, ginapaabot ang pagbangon sa tourism industry. Sunod sa kay City Tourism Officer Maria Teresa Manalili, posible maglabot sa masobra 600,000 ang visitor arrival sa syudad karon nga 2022. Sa stakeholders meeting, iyagin haylo ang kooperasyon sa mga tiglawas sang hotel and resorts, mga travel and tour agency kag mga commercial establishments, ilabi na karon nga naghilapit na ang Mascara Festival. Igalon sa Armasan Tourism Office ang mas ginbabaskog nga tourism campaign para sa liwat nga pagsanyog sang tourism industry. Cheers, Bugos, na nagtinguhakyan ng pag-credit this year. The others, please do. Kita po hindi nga bitmaha para sa Bacolod. Because kung tanan kita DOT accredited, we are on par with the standards of the national and global standards. Ano lang gusto ito ma-achieve? So, for hotels, no? We have Sa number 2, Vice Governor Jeffrey Ferrer ang magaduso sang pag-revoke sa appointment sa Sugar Board ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr. kasubong man pagkakas kay Hermenegildo Serafica bilang SRA Administrator. Ginsiling ni Ferrer nga iya ginarespeto ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya pag-appoint kay Valderrama bilang acting board member sang SRA. Pero kung tani, bisan sa delikadesa naman lamang wala na ginbaton ang among appointment. Suno kay Ferrer, sang tion sang kampanya may mga ginbuyan nga hindi maayo nga tinaga si Valderrama batok sa presidente. Pero apisar sina, ginhatagan siya sang tsansa ni Presidente Marcos. Suno kay Ferrer, na-provoke siya bangod may nagagwa nga sugilanon nga nagasiling nga luyag niya ipa-revoke ang appointment ni Valderrama nga kuntani wala man siya sang among nga tinutuyo. Suno naman kay Valderrama, matuod nga nagkampanya siya kay Vice President Leni Robredo sadto. Pero wala siya sang may ginbuyan nga malain nga tinaga batok kay Marcos. Kung luyag man nila nga i-revoke ang iyang appointment, wala naman siya sang may mahimo pa diri. Nagpagwa naman sa pahayag ang Panay Fed Planters nga nagaabi-abi sang appointment ni Valderrama. Suno kay Danilo Abelita, ang chairman of the board kag presidente sang Panay Fed, ang iyang grupo nagapati nga nagakaigo ang tion sa pag-appoint kay Valderrama labi na nga madugay na nga industry leader ini kag nagserbisyo sa private kag public organization sa sulod sa sugar industry. Si Valderrama ang presidente ng Vicmico Planters Association Incorporated. Katapo man siya sa Board of Trustees ng Confederation of Sugar Producers Association Incorporated humalin 2010 tubtub karon. Damlag pa si Ferrer nga personal advisor sa presidente ang naglabi kay Dave Alba kag anay Mayor Esteban Sani Coscoluela para sa anuman nga posisyon sa SRA. Dugang pa sang vice-gobernador, igaduso niya man ang pagkakas kay Serafica bangod sa madamo nga reklamo batok sa iya sang tion nga nagpungko siya bilang SRA Administrator.
Pasalamat ko nga ina nga posisyon nagkantos taga Negros. Kita mo may text galagaw nga ako pag ganilabi nga i-revoke ang iyang appointment. Iya na yan ban? Mention mo na gid lang ngalan ko kundi manihita na gid lang ko sa persa ko nga i-revoke ko gid. Aga pangita ko O tigid mention mo ngalan ko sa imo Viber grupo. Nagpadayaw ka pa. Di may na-forward sa akon. I was just reacting to what they were saying. So you were just reacting to what you were told Yes. that they were already lobbying. Yes. Uh-oh. I received several phone calls telling me Oo. that before you celebrate anything, Mm. you have to remember that we're working, we're talking, we're lobbying, that the president would revoke that appointment. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bisan hindi pwede makasulod sa 4-kilometer permanent danger zone sa Bulkan Kanlaon sulod sa Penro, mayara sa gihapon sa nagasulod ng mga illegal hikers. Ang malain pa sulod sa iya, kay may nagaguide man sa ila. Yaring report. Bangod hindi normal ang aktibidad sa Bulkan Kanlaon, ginpaidalom ini sa Alert Level 1 sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PHIVOLCS. Hindi makasulod sa 4-kilometer ng permanent danger zone o kung sa 4 kilometro nga radius halin sa craters ang bulkan. Pero sunod sa kay Engineer Joan Nathaniel Hirangaya, ang Provincial Environment and Natural Resources Officer sa Negros Occidental, may mga illegal sa gihapon nga nagasunod malapit sa craters ang bulkan. Inibase man sa mga impormasyon nga nagalapot sa ila. Ang iban sa kagab-ihon nagasaka sa bulkan. Sunod sa kay Hirangaya, tuyo nila nga irekta na lang pa-detain ang madakpan sa akto nga nagasunod sa permanent danger zone. Despite sang strict nga sila nga pagmonitor, may ara gid gyapon kakawat-kawat at ito ay nga isa na siya namon nga ginakuan monitor ko. May interest ko na lang siya sa prituan kay para nga manubla man bala. May mapailan sir guys ang sige kawat sa pa. Pwede mapailan kaso. Pwede gid man rekta sa kuan sa prituan. Okay, illegal entry gid siya kay defiant siya sang kuan defiant siya sang government regulation. Dugang pa ni Hirangaya, ang malain pa kami nagasulod man ng impormasyon nga ginakonsabo pa sang illegal hikers ang mga guide nga deputized sang DENR. Masami ang rason kay tungod sang kapigaduhon. Suno kay Hirangaya, may man kasuhan kag hindi na pag-i-deputize ang madakpan nga nagaguide sa illegal hikers. Tuloy may ara. Hindi ka konsabo gid yan. Na warningan naman sila. But ang rason ko is amuning kapigaduhon. Ang ibig kung ang guide for example sa madakpan sa pati siya pwede mapasakan mo ano bra. Maano na gid siya ano na gani hindi na siya dayon ma-deputize as. Hindi na siya matay bukid mama mo na. Pwede makakas. Masami sa gintubdan sa La Carlota nagaagi saka ang mga illegal hikers kag manaog sa wasay sa Murcia. Ang iban gani nagapakuno-kuno nga nagakamping sa gintubdan kag pagkakagabihon na magasaka pa kadto sa danger zone. Sunod pa kay Hirangaya, kung tani tandaan man sa hikers nga ang permanent danger zone ang ginbutang bilang pagpangapin man sa publiko bangod hindi normal ang ginapakita nga aktibidades sang Bulkan Kanlaon. Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga may festival man ang mga LGU nga nagapalibot sa tiilan sang Bulkan Kanlaon. Ini ang ginatawag nga Mount Kanlaon Natural Park Festival nga nagsugod subong nga adlaw. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang Bulkan Kanlaon simbolo sang isla sang Negros, pinakamataas nga bukid sa Visayas. Magluwasan na narisari nga mga tanom kag kasapatan nga ari diri. Ini man ang source sang tubig sang dalagko nga mga suba sa Negros. Pagluwas mismo sa bulkan, ini ang napalibutan man sa nagkanilain nga mga tourist destination. Pinaagi sa Mount Kanlaon Natural Park Festival, halad kay Kang Laon, ginaselebrar ang bugay gikan sa sini nga bukid kag ang pag-preserve sa kung ano pa man ang may-ara nga nabilin diri. Matapos ang 2 ka tuig nga wala sa selebrasyon bangod sa pandemic, kay na ginsuguran ang 3 ka adlaw nga selebrasyon sa Bantayan Park sa Bago City nga ginupdan sa Bago City, Murcia, La Carlota City, La Castellana, San Carlos City kag Canlaon City. Pinaagi sa panabi-tabi, ginpakita ang kultura sa mga Negrosanon nga paghatag sa respeto sa palibot.
Sunod kay Mayor Nicolas Yulo sang Bago City nga amo ang host city sang kapistahan, ang ini nga selebrasyon ang pahanumdum nga dapat halungan sang tawo kung ano ang nabilin sa palibot. We only break the cycle by which we live in this modern world. We will bring back the glory that was nature, and we will live in harmony with nature. Magluwas sa ilimnon nga tubig gikan sa kanlaon, ini ang nagapatubig man sa 158,000 hectares nga pananom, kag isa sa pinakabugana sa nagkanilaing nga mga species sa mga kasapatan sa Pilipinas. Makita natin ang tatlo ka major river system nga ari sa subong susulod sa Mount Canaon. The Bago River System, the Nahalin River System, kag Binalbagan River System. No? So amon siya nagasupply sa aton sa tubig, no? Both domestic and agricultural water supply. No? Ginbida man sa kada LGU ang ilang mga produkto sa Agro-Trade Fair. Halin sa kape, silig kag mga tanom sa Murcia, may kape man kag iban pang mga produkto ang La Carlota City. Makabakal ka man diri sang barato nga mga utanon gikan sa Canlaon City. May saging kag iban pa nga mga kararuton ang La Castellana. Nanari-sari nga pagluto sang mani gikan sa San Carlos City sarang manabakal diri. Kag syempre ang silk sang Bago City kag mga ginapabugal nga mga delicacies present man. May isa pa ka tribo sang IP gikan sa Binalbagan ang napakita sang ilang nga Bisaya nga laswa nga himo sa nanari-sari nga mga panakot kag iban diri sa kabukiran lang makita. Inipinagi man sa Slow Food Negros. Sa programa, gipakilala man ang mga kandidato kag mga kandidata para sa Diwata kag Suta sang Canlaon 2022. Sa kada adlaw, may nanari-sari nga mga programa nga ginapreparar kag tubtub lamang ini sa Huwebes nga adlaw diri sa Bantayan Park. Barb, para sa mga may ginapangita nga gusto maglagaw, pwede to kalagaw sa Bantayan Park, Barb. Huwag pangita ka man sa San Carlos, meron itong man yung ito na namitan ko. Kag of course may nalipay kita no nga simbolo man siya nga nagbalik na kita sa amat-amat balik sa normal. Importante nga hindi gitagyapon malipat sa nga minimum health protocol. Kagambal, Barb, sandiyan, hindi malipatan nga reminder nga halungan ta ano pang may bilin sa aton. Oo naman. Kakabay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.